Kag sa good vibes, mga Masskara dancers sa Barangay Tangub sa Bacolod City mag-perform sa Hong Kong next week para sa Chinese New Year Parade. Liwat nga naimbitahan ang Masskara Festival dancers sa Bacolod para mag-perform sa Chim Sha Chu sa Pebrero 17 kag ini ang ikaduha nga tion nga naimbitahan ang Masskara dancers sa syudad suno sa Hong Kong Tourism Board. Sa sining tuig, ang Masskara dancers sa Barangay Tangub amo ang mag-represent sa Bacolod City bangod sila ang 2025 champion sa Arena and Street Dancing Competition. Sa Pebrero 15, mabiya na ang grupo sa Bacolod City. Ang iban nga mga international performers magagikan pa sa France, sa China, Canada, Australia kag Italy. Sini nga Year of the Red Horse, Best Fortune World Party ang tema sang Night Parade. Ang Pilipinas ang isa sa mga key tourism markets sang Hong Kong kag sang 2024. Masobra sa 1 milyon ka mga Pilipino ang nagbisita sa pungsod suno sa Hong Kong Tourism Board. Ang New Year's Parade ang isa man sa mga ginadagsa sang mga turista sa kada tuig.